Nagadamo na ang mga nag-avail sa maternity package ang Riverside Medical Center umalin sang gin-launch ini nila last year. Halin sa Bacolod, Isla Sang Negros, kag pati taga Iloilo nagabiyahe pa diri para diri magbata. So, upon review namon nga nag-avail sang package, do hindi nagidya maagwantay, hindi na maprinuhan, sige na lang gid. Almost ng word of mouth ga spread gid dia, not only in Bacolod City. All over Negros, meron ng mga pasyente. Oo, South and North. Iloilo we have. Yes, oo. Dili pa nagabata. Yes, oo. San Carlos. Kay nakabati sila about sa aton nga maternity package. Paano abi? Kaysa 16,000 pesos sarang maka-avail sang normal delivery ang isa ka iloy sa Riverside. 30,000 pesos naman para sa cesarean delivery. So, for now, ang sa ward package namon, nag-start ang price namon about 16,000 for normal delivery. For CS, we have 30,000. Kung may private ka naman ni mo nga doktor, nga ubigay ni, ang ato normal delivery cost about 19,000. Ang CS is 34,000. Kung may imo ka na yung... Kung may imo ka na niya nga doktor, yes. Ang 16,000 kag 30,000 pesos ka rate kung in-house doktor ka Riverside. Pero kung may imo kaya ka ugalingon nga doktor, nagasaka man ang rate. Ang 16,000 nga normal delivery, naga 19,000 kag ang 30,000 pesos nga CS, naga 34,000 pesos. Kay kon ang private doctor, ang consultant, siyempre may mga professional fee na sila. That's the difference between sa house cases namon. Ang house namon niya, dira lang nadaya ang doctor namon nga let's say residence, tapos may consultant. So wala na sila ga-add professional fee. Pero sa private, sukot gid sila. Pero sa package, nadala na ang tanan nga kinahanglan sang mother kag sang iya nga baby. Kag subong, gin-improve pagid ang services. Tanan nga ginagamit, disposable na para likaw sa anuman nga klase sang infection. Ang inclusion, may bago kami nga inclusion din sulod, nga ang OB packing namon nga disposable, kag ang amon nga bear hugger. Magsiling ka bear hugger, brand na sa sang machine nga may blanket nga ibutang mo sa pasyente after operation tapos sa post-CS, tapos naga-chill si patient, amo na ang ihabol sa mama. May na. Tapos ang OB pack na mo ni ginasiling ko nga disposable nga usaron ginadispose na subong namon kay kadamo na subong sa mga naga-exist na mga masakit na bala. Patient-friendly ang package, ilabi na kung wala sang komplikasyon ang mother kag baby. Pwede man sa gihapon maka-avail sang paylight nila nga package. Mad-down ka lang ani sang 1,500 pesos antes sang imo delivery, kag hulug-hulugan mo lang kada semana o kung kada bulan, kag kumplituhon ang bayad after na sang delivery. Ini para mabuhinan ang stress sang mga ginikanan. Wala ini sang interest ha. Dawgin patago mo lang ang kwarta mo sa ospital. Luyag sa Riverside, mapahapos kag mapabarato ang ilang nga serbisyo. Ang nami lang, the beauty of the maternity package sa Riverside is nami ni siya for those pregnant women nga wala complication. Okay. So very patient-friendly gini siya yung budget. So, bagatan tanging needs ni mother sa bata. Yes, oo. So, not only for the mother itself, but for the baby. For the baby. Oo, na sulod na ang newborn screening, hearing test, ang vaccines. Mga vaccines. Oo, Hep B, BCG. Wala sa problema hon. Wala. Ang amon maternity package nakalabot na kundi indiin. So Riverside is very proud of this kind of services without compromising sa quality care nga ginahatag namon. Yes. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.